Pagpatukod sang airport sa San Carlos City sa mangin priority sang bag-o nga gin-elect ng mga kongresista sa 4th District, mangin wind kag hydropower source ang isa sa mga plano. Ini kagiban pagid ng mga proyekto ang target nga ipatuman sa mga nagdalaog nga kongresista. Yaring report ni Barbara Mijares. Balik Kongreso si Congressman-elect Julio Ledesma IV, Comprehensive Land Use Plan para sa Negros Island Region kag amendment sa EPIRA Law nga sadto siya man ang nag-author ang pila sa iya nga igatuso. Pero sa interview sang media, iya ginsiling nga priority niya ang pagduso sang pagtukod sang airport sa San Carlos City. Madugay na ini nga plano, may master development plan na gani nga nabuhat pa sa Singapore kag may mga nagakaigo na nga registration pero wala matigayon. 50 hectares nga duta sang ila nga pamilya ang ila na nga donate para sa airport. I don't think it will be able to be included in the National Expenditure Program 26, but 27 definitely. You will post for it sa 27 Yeah, budget. 27 and for we talked about it. The plan was to have it included already in the 2027 NEP, so it will be part of the GAA, and then we could go from there. The moment it's obligated, we're off and running. You know, every time a new airport is included in a place, if you build it, the island will cost more. Yeah. So, for me, hindi. Panayas fine. May initial box kayo. Feel jealous. Ini nga bagay ang madugay na nga handom sa San Carlos suno kay Mayor Renato Gustilo. Kung matigayon gidman, ginalantaw ni Gustilo ang potential sa San Carlos nga mangin hub labi na nga may puerto man ini. I think this will be now the priority of Congressman Jules na nagdagan sa matagaan makita airport. Kung mayara kita airport, probably, ay hindi mo ko negosyante, but probably investor will start coming into San Carlos City because we have now a good port that was started by him when he was still a neophyte congressman. So, karon sa tambak niya, basi madayon naman ang international airport. Karon nga siya ang nagdaog sa congressional race sa 4th District, luyag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga matigayon ang pagtukod sa wind kag hydropower sa iya distrito labi na sa Bago City. Wala labot sini, may mga ginalantaw man siya nga proyekto sa pagtinad sang Valladolid nga nagalakip sang pagputang sa mga tourist destination. In Bago City, more sa tourism. And then siguro, ari isa may windmill tang it's a huge project that can cater 2,000 employees, laborers. For tapos windmill for consumption in Bago City. Wind power. We have also hydropower which is ongoing in Bago City. Healthcare, education kag duga nga mga trabaho ang tuyo ni Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez karon nga siya ang congressman-elect sang 3rd District. Healthcare, education, skills and ubra na kinahanglan sa mga tao. I think ang atong tutukan, of course, kinahanglan natin ilabi sa national government, ang mga kinahanglan sa mga LGs natin sa 3 cities and 2 municipalities ang mga kinahanglan mahatag nga development para sa Para kay 5th District Congressman Emilio Bernardino Yulo nga na-re-elect, tourism development kag paglink sang Negros Occidental kag Negros Oriental ang iya mangin priority, lakip na ang duga nga agricultural enhancement. Madamo pa sang pending nga bill si 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nga na-re-elect. Iniya nagalakip man sang Cabancalan Airport Project. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.